Sa kaangot nga balita, mga residente nga nabahaan nag-umpisa naman sa pagpanglimpyo sa ilang mga balay. Kapin 1,800 ka family food packs ginpanagtag sa mga apektado sang pagbaha sa Antique, Negros Occidental kag Iloilo City. Ini ang gitutukan ni Zen Kilantang live sa Barangay Kalubian Haro, Iloilo City. Zen? Kate, nagsugod na sa pagpanghimos ang mga residente nga nahalitan sang baha diri sa Iloilo City matapos nga amat na nga nagsubside ang tubig baha sa ilang mga panimalay. Madalom ang baha kahapon diri sa Barangay Kalubihan Haro. Apang kainas sang aga, nagsubside naman ang tubig. Halos na puno sang lunang ang balay ni Manang Rosemary. Isang pamilya sini nga naapektuhan sang baha, bangod malapit ang ila balay sa Dungon Creek. To kapoy ka man siyempre, tanan nga mga sagbot kin pang tipon mo, tapos mga manglimpyo naman eh. Yawa naman ka Oo, ma'am eh, sige lang antos lang anay. Amo gina sila nga ang aton nga kapalaran kunari kita sa pangpang suba. Nagbalik naman sa ila puluyan si Nanay Edna, kag amat-amat naman sila sa pagpanghawan. Tapos sa kami panlo, galing kayo daw nagbalik naman ang tubig kagabi daw hasta naman nadao. Di wala na lang kami anay namon din pagwa, hindi pa panaog. Sunod sa punong barangay, nakapauli na ang 52 ka mga pamilya nga nagbakwit kahapon. Ang mga kabataan ang ginbilin anay sa barangay hall, samtang nagapanglimpyo ang ilang ginikanan. Ang nagbalik ni mga kabataan, gitungod nga nagsaka na mga kagabi ng mga alas 11. Iging pakwa naman ng ginikanan ng kabataan, hindi na padarugan sa barangay Holta. And then ang mga dagko yati, pabiling nga po sila. Pero sang iba ng kagaw, sang aga ni, nagbalik na lang sila sa ila, panimala para kapahuay man sila. Sa datos ng DSWD6, may 4,299 ka mga pamilya sa Western Visayas ang apektado sa malaing nga tiyempo. 1,759 ka family food packs ang ginpanagtag sa ahensya, sa diin 337 diri ang sa Antique, 922 sa Negros Occidental, kag 500 sa Iloilo City. Subong kay kanina sa aton nga distribution, may mga ara yan nga mga LGUs na wala na no nagpaugnen. Since nga they can provide sa ilang mga affected families, some LGUs na may mga sabato sila nga request, that's why nga nag-release ito or nag-distribute ito sa mga family food bank. Padayon nga na-eksperyensyahan ang malaka nga pag-ulan, gani padayon nga ginamonitor ang mga suba sa probinsya sang Iloilo. Kaangay na lang sa Pavia, sa diing ginamonitor sang MDRRMO ang sitwasyon sang pagsangaan, tigom kag Aganan River nga nagapabilin sa normal ang level sang tubig. Kate, nagapabilin nga bukas ang mga evacuation center sa Tiona nga magtaas liwat ang tubig. Nakaalarto man ang mga miyembro sang Barangay Health Emergency Response Team sa Tion nga kinahanglanon sang pumuluyo sang bulig. Kate? Madamo nga salamat, Zen Kilantang.